Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapangunang nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagari ng top stories of the day, subong adlaw, Marso 12. PDP laban magapatigan sa aksyon protesta sa pag-aresto kay anay Presidente Duterte. Anay punong barangay sang Bago, positibo sa paraffin test, live-in partner nag-negatibo. DRRMO water tankers gin-reactivate para magrasyon sang tubig, kuntig ilinit na. Mag-live-in partner ginaligar ng hold-up arestado matapos mawadan gasolina ang ilang motorsiklo. Kag sa good vibes, mga na-rescue nga ido nga daw halos tulan kag panit ang naumpawa na. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, DRRMO water tankers ginapa-reactivate para magrasyon sang tubig sa mga barangay nga maapektuhan sing tig-ilinit. Wala pa nakasugod ang tig-ilinit nagaproblema ng pila ka mga residente sang barangay Sumag sa kakulang sang water supply. Kasubong man sining sitwasyon sa pila pa ka mga barangay sa southern area sang Bacolod. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga mayara na sa natukod nga mga water treatment facility ang Bacolod Bulk Water Incorporated nga sarang makahatag sang dugang nga water supply ilabi na sa mga areas nga masami ginakulang sang tubig. Pero mahimo antes pa matapos ang bulan ini matigayon nga makadeliver sang supply sang tubig nga marasyonan sang tubig ang mga barangay nga apektado sa pagnubo sang water supply karon nga tig-ilinit. May duwa ka mga tanker trucks ang DRRMO nga among sarang magamit sa pag-deliver sang tubig sa mga apektado nga barangay. Basiwa mention nga they expecting new supply of water galing end of the month pa. Kung ma-delay pa na, basi matabok pa na sa April. Anuhin mo, in the meantime, nga summer months ari na din. So, by this weekend, no, ma-mobilize ng DRMO to provide water sa mga barangays nga may shortage. Sa number 9, satisfied si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa naging performance ng Negrense athletes sa nagtakop nga Western Visayas Regional Athletic Association meet. Iyan naman iduso nga ang Negros Oriental ukon secure ang mag-host sa ginapaabot naman nga Negros Island Regional Athletic Association meet sa malason nga tuig. Hindi man overall champion ng Negros Occidental sa nagtakop nga Wevra, pero ang pag-champion sa elementary sa ilang category ang nagapakita sang pag-ayo sang performance. Overall champion sa gihapon ng Iloilo, kag nagasunod ang Negros Occidental. Suno kay Lacson, hindi man manigar nga pagbaka-baka sang Iloilo nga nagalakip sang ilang mga maayo nga performance sa para games. Ininangulihi nga tion nga magapasakop sa Wevra ang Negros Occidental bangod sa madason nga tuig sa Niraana, kag nagapaabot si Lacson nga ang Negros Occidental ang maga-dominate sa mga hinampang. Pero luyag niya nga ang Negros Oriental bisan pang sikihor ang mag-host ng inampang bangod luyag niya man nga ang mga Negrense athletes tigayon nga makabiyahe. So pa lang, I will say I'm willing to give that to Dumaguete or Oriental or Sikihor. Okay? Because I like our artists to travel. Let them enjoy and see other places. What's important is ang performance na to. Okay, so for the first and even the second, I'm willing to give that up. Maybe in the third, we will host it. Kasi rotation eh. Sa number 8, dugang nga mga infrastructure projects nga pagapunduhan gikan sa 4.4 billion pesos loan agreement nga wala pa nasuguran ang mahimo ipatuman pagkatapos na sang eleksyon. Ang animal shelter nga ginaplano itukod sa Barangay Granada kag mga mini hospitals nga ginaplano itukod sa pila ka mga barangay ang pila lamang sa mga infrastructure projects nga punduhan gikan sa loan agreement. Pero karon wala pa masuguran ang construction sang separado nga mga proyekto. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga naghinyo na sila sa exemptions halin sa COMELEC. Kung hindi gid man mahingagaw sa malason nga mga binulan, ginsiling sang alkalde nga mahimo sa pagkatapos na sang piniliay ini sarang ipatuman. Kabahin sa mga infrastructure projects na ginapangayuan na sa exemption sang syudad paagi sa City Engineer's Office, amo nagapadayon nga construction sang legislative building
City Health Office Medical Complex, rehabilitation sa Old City Hall kag ang pagasuguran ng Bacolod Integrated Recycling and Technology Hub sa Barangay Filisa. Sa number 7, isa kalalaki ang gintiro patay samtang nagamaneho sa iyang motorsiklo. Napatay si Ronald Viñas, 34 anyos, residente sa barangay Tinungan sa Banwa San Isabela matapos ang gintiro sa wala makilala niya persona sa sitio Siag, barangay May Tubig, Banwa San Isabela kahapon sang hapon. Sunod kay Police Major Joseph Partida sang hepe sang Isabela PNP, ang biktima ang nagamaneho sa iyang motorsiklo gikan sa proper sang Banwa kag ining padulong sa barangay Tinungan. Ginaligar sa kayman sa motorsiklong suspect nga nagtiro sa biktima kag ining nakaagom sang madamo nga mga pilas sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas. Gileon man gidala sa ospital ang biktima apang ini ang napatay. Nakuha sa crime scene ang 4 ka mga baseo sang caliber 45 pistol, 2 ka mga slugs kag nagagwa man sa investigasyon sang kapulisan nga may pila pa ka mga reklamo sa barangay ang biktima. Sa karon, padayon pang investigasyon sa kapulisan sa motibo sang krimen. Sa number 6, mag-live-in partner yung ginaligar ng hold-up, arestado matapos mawadaan sang gasolina ang ilang motorsiklo. Ginaresto ang mag-live-in partner nga sanday alias Josephine, 32 anyos, kag alias Michael, 30 anyos, matapos nga madakpan sang kapulisan bangod sang pagpang-hold up sa barangay 36 sa Bacolod sang kagabi. Sa record sang Police Station 1, ang biktima ginkilala kay alias Ash, 18 anyos, ang nagapanglakaton lang sang siyang gintayaan sang pusil. Nagdeklarar ang mga suspect sang hold up kag ginkuha nila ang bag sang biktima nga may unod nga masobra 2,000 pesos nga cash kag cellphone. Nakita sang isa ka delivery rider ang natabo kag nangayo sang bulig sa mga pulis. Nakaresponde ang mga pulis gilayon kag wala na makapalagyo mga suspect kay nawadaan sang gasolina ang ilang motorsiklo. Nabalik sa biktima ang iyang mga pagkabutang samtang detained ang mag-live-in partner kag kasuhan sang robbery kag violation sang COMELEC gun ban. Sa number 5, anay punong barangay sa Baguio City nga napatay nagpositibo sa paraffin test. Nagpositibo sa paraffin test ang anay punong barangay sang Bakong sa Baguio City nga si Federico Gallagas Jr. samtang ang iya live-in partner nga si Carmelita Davila nagnegatibo. Inisunod sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica matapos nga mabaton sang iya nga opisina ang resulta sang paraffin test. Ang paraffin test ang ginpatigan para mahibaluan kung ang isa ka persona ang nagpalupok sang pusil pinaagi sa mga gunpowder nga residue nga makitaan siya nga mga kamot. Marso 7 sa ka-shooting incident ang natabo sa Banga Tumaro sa barangay Sumag sa Bacolod sa diin nakita nga dugoon ang anay punong barangay kag si Davila. Una nga gideklarar nga dead on arrival sa ospital si Davila kag pagkasunod nga adlaw na patay man si Gallagas. May mga matagas na kalibre sang armas nga nakuha sa sulod sang salakyan nga amo ang pick-up base sa CCTV footage. Wala sang riding in tandem nga nagpalapit sa salakyan. Nagpahigad lang ini sa dalan kag nagpondo kay may linupok na sang pusil. Isa sa mga ginalantaw nga posibilidad nga base nag-agaway sang pusil ang duha. Sa number 4, 400 ka mga dugang pa nga tent ginaplano nga ibutang malapit sa nauna nga tent city sa Himamaylan. Hindi makaigo ang 500 ka mga tents na ginaplano ibutang malapit sa Tree Park sa Barangay 3 sa Himamaylan City. Sa 390 ka mga napadala nga mga tents ang Office of the Civil Defense, 300 lang ang na-install sa 9 ka hektarya nga propiedad sang syudad. Gani ang ginaduso ni Mayor Raymond Tongson na magdugang sang 400 pa ka mga tents agod ma-accommodate ang mga ginapaabot nga mga evacuees malapit lang sa natukod man nga tent city. Gindugang ni Tongson nga sa ilang nga pagsugilanon ni Lakasiliana Mayor Romayla Nicor mangilimutan, mas maayo kag mahapos kung ululupod sa isa ka tent city ang mga pamilya nga evacuate gikan sa barangay nga apektado kung magsaka sa alert level 4 ang status ng bulkan kanlaon. Ang Banwa sa Lakasiliana
Ang isa lang sa mga banwang apektado humalin sa nag-alboroto ang bulkan. On standby. No? 390 ka-tents, but 300 lang anagin pabutang. So we're trying to look for another area nga adjacent near that area nga para makabutang ta another 400. Sa number 3, 80% sa basura sang syudad ang ginapaabot sa rang mabuhinan paagi sa recovery and recycling facility sa Barangay Filisa sa Bacolod. Dugang ang mga investors ginapaabot sa pagsugod sa construction sang 160 million pesos nga proyekto. Yari ang report. Nagalabot sa 400 tons a day ang ginakolekta nga basura sang private garbage collectors sang Bacolod nga ginadulong pakadto sa sanitary landfill sa Barangay Filisa. Sa Setyembre ginapaabot nga mapuno na ang ikaapat nga cell sang landfill. Pero paagi sa Bacolod Integrated Recycling and Technology Hub o Convert Facility nga suguran malapit sa landfill, ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga mabuhinan sang 80% ang basura nga nagalabot sa landfill. Ang aton nga MRF pa lang ni siya. The whole complex actually will entail several different components that will give rise to the concept of a holistic and total comprehensive waste management system. Ginsiling ni Engineer Maki Maceda nga consultant on solid waste management sang syudad nga hindi lang material recovery facility ang itukod malapit sa landfill. Ginasuguran pating eco park nga ginatanaw mangin isa ka atraksyon sa syudad. And we are looking at that this facility will serve Bacolod City 10, 30 years and beyond. And after all those things that had happened, I was a bit emotional pag sulod ko di kay na, because I never expected that after close to 20 years, ang sitwasyon dari sa Filisa, especially the listening area, will become like this. Kapin sa 160 million pesos ang ginpain nga pondo para sa Phase 1 sang birth facility project, kay ginalauman sa mga lokal nga opisyales ang dugang nga investors, kasubong na lang sang kumpanya nga nagagamit sang black soldier fly para ma-convert ang organic waste kag food waste kasubong na lang sang used cooking oil nga gina-convert sa feeds kag fertilizer. Lisa now will not only be the gem for people to visit because it will symbolize that city's trust for environmental concern. This is a symbol of how we are protecting our environment and how we are sustaining it. Upod sa ginapaabot sang syudad ang pagtukod sang recovery and recycling facility nga maka-convert sang waste materials sa mga commercial products kag pati na waste to energy facility. Sa number 2, Department of Health ang nag-aabiso sa mga camp managers nga ipasiguro ang ventilation sa mga evacuation centers karon nga nagasaka ang heat index. Sinilamang ang Regional Incident Management Team ang nagbisita sa La Casillana Evacuation Center. Suno kay Adrian Hort Ramos, ang head ng Provincial and City DOH Office sa Bacolod City, kag Negros Occidental, ilang ginapabuksan ang mga bintana. Labi na nga yara sa mga classroom para mas mangin mabugnaw. Suno kay Dr. Nika Hao, ang Regional Director ng DOH-NIR, sila man ang nagapabutang sa mga electric fan. Sa La Casillana, suno sa iya ang mga pamilya nga yara sa temporary tents ang ginsaylo na sa mas handong o kung mas damo nga kahoy nga area. Suno kay Hao, may mga heat-related cases sila nga nakitaan sa mga katigulangan. Kag ining na-refer na sa mga ospital para sa nagakaigo nga workup. Klaro niya wala sang severe cases sa karon. Suno kay Hao, naka-alerto sila sa pag-monitor sang posible health impact sang kainiton, kangay sang food and waterborne diseases, bisan pa dengue. Suno naman kay Ramos, may isa sila ka kaso sang dengue nga na-record. Wala naman ini nagdamo pa. Padayo naman ang health teaching sa mga evacuees. Sa mga major activity namon subong inline sinisang increasing heat index naton is we have coordinated as well and discussed with camp managers na to observe also or to advise our IDPs, especially sa mga classroom type nga mga evacuation camps, nga to
open their windows, no? Dapat may good ventilation gid para hindi tamaan kapaang sa sulod sa ilang mga room. Additional is as part of the health teachings man sa aton yung mga deployed personnel is to increase man gyapon ng fluid intake, no, kay tamaan ka init, no, kag protection against the heat of the sun as much as possible sa ilalang nga mga areas na ma-cover bala, no, nga ara sa mga rooms nila hindi magpainit kay tamaan kay naga-increase may mga areas kita nga kataas din sang temperature. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, aksyon protesta sa ginbuhat sa kay-anay Presidente Rodrigo Duterte ang ginapaabot karon sa nagkalain-lain nga bahin sang probinsya. Ini sa kay-anay Victoria City Mayor Francis Frederick Wantan Palangka na nagsiling nga ang local nga PDP ang nagsapol sa National PDP para sa ila nga mangintikang angot sa pagdakop kay Duterte. Ini matapos ginserbihan sang warrant nga ginpapanaog sang International Criminal Court may kangtanan sa Crimes Against Humanity. Suno kay Palangka nga chairperson sang PDP-NIR, mayara sang aksyon sa norte, sa sur kag sa Bacolod City. Sa Bacolod City Government Center ginapaabot ang pagtipon lasay sang gabi para sa candlelighting in solidarity sa anay presidente. Ginabisuhan ang mga supporters nga magsuksok sang black o kon green base sa mga group chat sang ila supporters. Ang luyag sang PDP suno kay Palangka nga ang ilang aksyon protesta ang sustainable. Wala labot sini, silang magatipon man sang simpatiya gikan sa kadamaan. Suno sa kay Palangka ang natabo sa kay Duterte, hindi lamang concern sang PDP, kundi concern sang kada Pilipino. Labi na nga mismo ang pungsod suno sa iya ang nag-surrender sa anay presidente sa dumuluong. Samtang sa pahayag release ni Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez bilang presidente sang Association of Chief Executives, ginakilala nila ang kabugaton sang nagakalatabo lakip na ang legal proceedings may kangtanan sa kay-anay Presidente Duterte. Suno kay Benitez, ang ini nga mga tion nagapahanumdum sa tagsa sa pagpabilin sang fundamental principles nga negatibong sang demokrasya. Siya nagapanawagan sa mga negrense nga magtutok sa bigger picture. Iya ginahaylo ang pagpatuman sa mga tikang nga magaduso sa paabante sang probinsya. Gamitin kami with the national kung ano gid. Kaya kung mag-action protest na kag mapatay, way mana, correct? Okay. We need to have a sustained action protest. We need to have a gathering of sympathy from everybody. Daw ayawan tagane papuli sa isa to sa East Timor, ang ato niya isurrender talang dayon. Daw kasubo bala. Kag sa good vibes, mga na-rescue nga mga ido nga daw halos tulan kag panit na ang natigayon na nga naampawan. Ini si Maxine sang ma-rescue sang grupo sang Back Project PH sa Talisay City. Halos panit kag tulan na lang si Maxine nga nagalagaw-lagaw lang sa dalan nga gutom. Sang ma-rescue, ginpabulong sa Barksite Animal Clinic. Ginalagaan kag ginpangitaan sang pamaagi nga may magasapupo sa iya. Kag subong may pamilya na nga nag-adoptar sa iya. Nakakita siya sa iya nga forever home nga mag-aalaga na sa iya kag hindi na siya maglakat-lakat sa dalanon. Si Yanyang naman nga na-rescue man sang Back Project PH sa may isa ka resort sa Talisay City. Hindi na siya makalakat sa makita nila kag nahadlok na sa tawo. Pero matapos nga ma-rescue, ginpabulong man siya sa Barksite Animal Clinic kag matapos ang rehabilitation, ini na siya karon. Nagapangita naman siya sang pamilya nga mahimo mag-adoptar sa iya. Sa mga interesado, mahimo makag-angot lang sa Back Project PH sa ilang Facebook page. Kag antes kita magtakop sa liwat, nagapasalamat kita sa aton nga mga live viewers sa Facebook. Si Nani Grande, mayong hapon sir, watching from Barangay Inulingan sa Moises Padilla. Si Jessare Garucho Hivero, mayong hapon. May pa-shoutout siya kay Gingging Buds kag Toto Sian Andre, watching from Saraet. Si Maria Fe Baredo, mayong hapon ma'am. Gloria Bantigue, mayong hapon, watching from Pulupandan. Romy Jessem Herty Napano, may pa-shoutout sa Barangay Pandan, Pontevedra, Negros Occidental.
kag sa iya nga pamilya, kag sa bata iya nga si Gideon kag si Hope. Si Jobea Janala, mayong hapon ma'am, from City of Pines sa Baguio. Mirna Clavel from Payao, Binalbagan, kag Gina Villanueva, nagapa-shoutout sa Minada family sang Manapla. Si Oscar Alejandrino Marvy Aquino sa Centerville sa Silay City. Good afternoon, sir. Romel Galio, Lindol Sunyo, Jimaima Danuka. Mayong magabi watching from Japan, oy kumbawa. Marilyn Gregory, Gina Villanueva, kag si Ria Tenefrancia. Kagamuyad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.